Local government units sang Malay Aklan. Ginkumpirma nga nagkadto sa Boracay Island ang BFP personnel nga nagpositibo sa COVID-19. RIATF nagpahayag nga may salabto ng pasyente kung mapamatud-an nga nagsupak ini sa quarantine protocol. Si Zen Kilantang nakatutok. Ang ginampangan lang atong kabuhi, di ba, may? Kung ultimo ka nga tao, higpitan ka magsulod sa Boracay. Pero ang ibang tao, kung opisyal ka dala, ang pasi taga Cebu nga mga bayan nga ran. Katakalapos lang sa Boracay. Subong nga adlaw liwat nga ginbuksan ang Boracay sa mga turista nga taga Western Visayas apang nagakabala ka mga residente sang Malay Aklan matapos mahibaluan nga nagkadto sa isla sang Boracay ang 26 anyos nga babae nga fire officer nga naghalin sa Cebu nga dapat kuntani naka-quarantine pa. Ang malain kaysa nagwa ang resulta sang iya RT-PCR test, nagpositibo ang nasambit nga BFP personnel. Nagpabutyag sang kaakig ang mga tricycle driver bangod nagkakahangawa sila sa posibilidad nga i-lockdown ng isla. Ginkumpirma naman ni Malay Aklan Acting Mayor Frolibar Bautista nga nagpadulong sa Boracay Island ang BFP personnel sang Hunyo 12. Una na nga nagwa ang impormasyon nga nag-upod ang BFP personnel sa despedida party sang ila regional director sa Boracay apang wala sang kumpirmasyon halin sa Bureau of Fire Protection. Gintinguan sang One Western Visayas nga makuha ang bahin sang ahensya apang wala sa gihapon sang sabat. Nagumpisa na sa pagpatigayon sang contact tracing ang task force kag PNP agud mausisa kung sino ang mga naka-close contact sang fire officer. Yes, of course, we'll do the same, no? Dahil nga, nag-discuss namin kung anong mga appropriate charges na i-file sa kanila. Sabi naman nila sa ngayon, then siyempre, everybody is excited that there will be a tendency, yung iba matakot. Yes, because okay. this issue, no? Kung pwede mo sabihin, mayroong economic sabotage na. Suno kay Bautista, wala maka-coordinate ang BFP6 nga makadto ang mga ini sa isla. Nagaplanong alkalde nga magpasaka sang kaso. Ginpahayag naman sang Regional Interagency Task Force nga posible may salabto ng fire officers at iyon nga mapamatud-an nga nagsupak ini sa quarantine protocol. May quarantine din sila nga ipag-obserbar and that is good for 14 days. Kada labi na gid ko na quarantine sa sample, in fact, ginamonitor sila sang aton nga mga health authorities. No? So kung may violasyon dira sa mga amuna nga may violasyon sa aton nga quarantine protocol. Matandaan nga nadismaya si Mayor Jerry Tranyas nga na-delay ang pag-surrender sang BFP sang ila personnel matapos nga naayawan sila sa pagpangita. Natalana nga isumite sang city government ang ila reklamo angot diri sa National IATF. Ginpaidalom na ang BFP Regional kag City Office sa 3 ka adlaw nga Extreme Enhanced Community Quarantine tubtub Hunyo 18. Samtang ginkuha naman sang swab samples ang tanang empleyado sang BFP kaina sang aga agud masiguro nga COVID-free ang mga personnel sang ahensya. Upod kay Romel Porquia, Zen Kilantang, One Western Visayas.